Wala na sang extension ang deadline sa voters registration nga tubtob na gid lamang sa masunod nga Lunes, Setyembre 30. Rason nga dapat na nga magproseso ang luyag pa nga magparehistro. Sa interview sang K5 News FM Iloilo kay Attorney Dennis Ausan, Regional Director sang Commission on Elections kon COMELEC Region 6, iya ginpayag nga sa maabot ni Oktubre 15 ang pagsinapol sang Election Registration Board o kon ERB. Kung sariin, diri mahibaluan kung maaprubahan o kung hindi ang aplikasyon sang mga new registrants. Nagpa-deactivate kag nagsilo naman sang ginaistaran. Base sa pinakauli nga data sa nasambit nga talatapan, yara sa 209,704 ang nabaton nila nga aplikasyon, kung sariin 29,650 ang halin sa Aklan, 26,755 sa Antique, 33,597 sa Capiz, 7,189 sa Guimaras, kag 112,237 halin sa Iloilo Province. Nahibaluan nga ginseparar na ang mga dokumento kag mga datos sang Negros Occidental kag Bacolod City nagikan sa Western Visayas. Yari ang kabahin sang payag ni Attorney Dennis Ausan. Again, a reminder that okay pa nga itong registration, and that is only until Monday, September 30 from 8 a.m. to 5 p.m. And then, of course, I need to stress on this, there will be no more extension. Report nagikan sa syudad sang Iloilo. Ini si K5 Kimon Tanyo Kaluyo kag para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita ang ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika.